Sa number 3, tungod sang sala nga meter reading sang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, magapatuman sang saka sa balayran sa kuryente ang Sineco. Gani ang 15 pesos at 47 centimos per kilowatt hour nga residential rate mangin 15 pesos and 69 centavos na o kumidugang nga 22 centimos nga saka sa balayran sa kuryente. Sunod kay Engineer Norman Pulientes, Corporate Planning Manager sa Sineco, ang power rate increase ang epekto naman sa increase sa generation, transmission kag systems loss charges pag nagapabilin nga wala sang dugang nga saka sa distribution charges. Sa record ng Sineco, halos double ang ginsaka sa balayran sa kuryente humalin sa Enero. Sa pagdubo naman sa presyo sa produktong petrolyo, ginapabot ni Pulientes nga amat-amat man nga mga stabilize ang presyo sa balayran sa kuryente sa badason nga binulan. Nag-trigger na siya sang inaccuracy sa meter reading sa parts ng GCP. So consequently ang natabo sa WESM, nag-compute sila according man sa input data sa GCP sa ila. Ayan sir, wala na siya no ripple effect with regards sila calculations ng GCP. Normally ang ilang standard is 6 months ang may review sila every 6 months. So whatever accuracy or adjustments i-apply na which ang munisipyo nakabatod kami sa adjustment